Sa Good Vibes, 25 katuig na ang kilala nga Tinabuay Festival sang Banwa sang Murcia. Kag sa sini nga panahon sang pandemic, ang mga ginapabugal nga produkto sang Banwa ang naging sentro sang selebrasyon sa tinutuyo nga mabuligan ang mga mangunguma. May report si Romeo Subaldo. May Murciana nga brand sang bugas, may silig nga paypay, may ornamental plants, mga utan kag prutas, may kuneho kag kape. Ini pinalamang sa mga produkto nga ginapabugal sa Banwa kag ilang nga display sa plaza para mas mapalapit sa tao karon nga ika-25 na katuig sang Tinabuay Festival sang Banwa. Nakibalo ka mo bala nga ang kape sa Minuyan Murcia Marginal Coffee Growers Agricultural Cooperative ang isa sa amat-amat na karon nga nagapopular nga produkto sa Banwa. Sila ang nagasupply sang kape sa pila ka mga kilala na nga local coffee shop sa Bacolod, pati na sa Iloilo kag sa Manila. Kalapot na Iloilo, kalapot na Ligad Pangasinan, Manila, may mga ginapadala lang namon sa mga online, ginapadala namon LBC, GNT. Kag sa sinigid lamang, ginkilala bilang top 1 ang Minuyan Murcia Coffee Growers sa Quality Coffee Regional Level, kag natala na sila nga mag-compete sa national level bilang tiglawas sang Region 6. Ligad Bula, nagkuha ang result ng nagtap ang Minuyan Murcia Coffee Growers sa Quality Coffee Competition Regional Level. Sa Region 6? Region 6. Kamu na number 1? Number 1 kami. Wow. Tapos ng preparation naman for national, kaya nagdaog sa regional, amo naman ay compete national. Ang kape ang isa lamang sa mga ginapabugal nga produkto sa Banwa. Sunod sa founders ng Tinabuay Festival nga si Rudy Reveche, may pandemic pa kag hindi pa sa gyapon makatipon ang mga tao para sa festival. Ganiluyag nila nga ang kahiwatan, magasentro naman sa mga mangunguma kag sa ilang nga mga produkto para mabuligan sila sa pagbangon. Gikan sa Tinabuay, ginhimo nila nga Tindabuay Festival ang ngalan sang sining nga selebrasyon. Because nag-conceptualize kami last year pagsugod sa pandemic no nga kaluoy man sang aton mga vendors kag sellers no kay tinaanad kami nga every Sunday is a big market day in Murcia. And so nadula na sa how can we help the small producers and farmers. So we conceptualize the Tindabuay na no kasi hindi pa gid man pwede ka street dancing together. May nagkalilaing nga mga pa-contest pareho sang on-the-spot painting kag vlogging contest. Ang Murcia sa sinigid lamang ginlusar bilang gateway to bikers adventure bangod sa nanari-sari nga mga tourist destinations nga nagakalabot sa bikers kag nagaka-promote sa social media. Sa December 8 ang highlights sang ilang kapistahan nga amo ang kapistahan sang Immaculate Conception, isa ka documentary party sa festivities sang Banwa ang ilang stream sa ilang social media page.